Mga preska nga utan kag nagkalain-lain nga ornamental fish gin display sa Oton Public Plaza. Yaring balita nga atong gintutukan. Preska nga mga utan kapareho sang kalubay, kalabasa, monggo, tugabang, talong kag mga prutas ang ginabaligya diri sa sulod sang Public Plaza. Ang mga produkto ang gintanom sa mga ginikanan sa mga estudyante sang Tagbak Elementary School. Suno sa mga iloy, kinahanglan nga preska nga mga utan ang ginapakaon sa kabataan agud may bastante sila nga nutrisyon sa ilalawas nga magahatag sa ila sang kaalam. Ang mga nabilin nga produkto ang ila ginabaligya. Dala namon di sa amon nga baligaan, barato lang gid. Kay parang makabulig-bulig man sa tao nga makabakal, maka-avail. Magluwas sa organic vegetables, gin-display man ang mga nagkalain-laing nga ornamental fish nga mabakal sa 30 pesos tubtub 100 pesos. Mayara sang gapi, double tail, fighting fish kag madamo pa. Suno kay Manong Dennis nga isa ka breeder kag fish lover, nagakadula ang stress ni sa iya nga mga hinuptanan nga isda. Ang benefit sang goldfish, mag-alaga sa mga isda, stress reliever, ma'am. May mga masakit ka, ti magtanaw sa isda do ang imo kagalingon bla do makuan dalayo kasi sa mga stress. Naghatag sila sang mga bulong sa lawas no. Ang ini nga aktibidad ang kabahin sa 450th founding anniversary kag Katagman Festival. Nangin madinalagon naman ang pagtakop sang selebrasyon sa din isa ka short film ang ginpakita sa mga ogtunganon. Upod Caramel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.